ikaw ang papilion, diin mas nami mag-istar sa condo o kun sa hotel. Nga ama problema ka kung pwede man lang both. Yes, you heard it right. Pwede mag-istar sa condominium nga hotel-like ang pag-istar diri. Ini ang posible sa first ever residential condo sa Megaworld sa the Upper East sa Bacolod, ang 1 Regis. Ang 34 hectares nga the Upper East sa property giant nga Megaworld, ang second nga township development sa Bacolod City. Sa 1 Regis, may experience ang unique nga mga amenities parehas na lamang sang daycare kag yoga kag zumba area. Pero ang pinakamanami sa tanan kay daw parehas lang nga nagastay ka sa isa ka hotel kung naga-istar ka diri. Ang Asia Affinity Property Management Incorporated nga amo ang naga-manage sa 1 Regis ang mapasiguro nga hotel-like ang pag-istar mo diri. We are no ordinary property management company. What we do, we are actually inspired by hotel line care management. Meaning to say, we don't just stay in a simple, basic, ordinary condominium. You will stay here as if you're staying in a hotel. Sa lobby pa lang sa condo, daw ara ka na sa hotel. Inspired in isang isa man ka hotel sa France. May centralized mail room, may command center para sa seguridad sa mga unit owners. May 3 ka mga elevators. May naka-standby nga generator set in kaso nga mag-brown out, segundos lang, mabalik na ang supply sa kuryente. Hindi man problema diri ang supply sa tubig. What makes it really is really reliable. That's the number one tenet. If the power comes out, the generator comes up in seconds, your elevator is always working, your water systems are working, and most especially fire and safety. That's very crucial. May 19 meters nga laping pool, overlooking sa sunset sa Bacolod. Pwede mag-relax diri ang pamilya, kay may hara man sang kiddie pool. May daycare and toddlers player area kung saan pwede mag-interact ang iban nga mga kids sa mga kabataan sa mga iban man nga mga unit owners. May function room kung luyag sa unit owner nga mag-imbitar sa friends para sa intimate gatherings. Siyempre kay hotel-like living, may hara sang gym o kun fitness lounge area. May hara man sang yoga and zumba area. May game room for family bonding. Sold out na ang tanan ng mga units diri, pero ang 1 Regis is just one of the many high-rise condominium na ginapatukod sa the Upper East. May hara pagit sang 14-story nga 2 Regis, 14-story nga 1 Manhattan, kag Herald Park Suites nga amo ang latest nga residential property nga gin-launch sa the Upper East. Ang Herald Park Suites naman ang nag-offer sang pinasahi ng mga units. Isa ini ka smart condo tower, equipped ini sang wireless smart home systems kag devices with Wi-Fi router kag video intercoms. Inspired ini sa mga posh apartments sa the Upper East sa New York City. May mga green and sustainability features. Sa sulod sa Upper East, makita ang rising Central Business District sa karon sa Bacolod. May 8-lane nga dalan. May BPO building nga gintukod kag soon may lifestyle mall. Kag, dili man makitaan ang McDonald's Upper East, ang pinakamatahom nga McDonald's sa Pilipinas nga natalana nga magabukas sa Mascara Festival sa October. Kag, ang The Upper East ang isa man sa mga venue para sa Mascara Festival 2022.